VB raw magaigo ini sa cholesterol sa ating skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Okay, sige. Balik na sa ato niya nga palatuntunan diri sa Good Morning Philippines. Mayara kita sa power interruption sa subong iyang aga. Hibaloon naton ini ko na anong rason sang sining pagtuga no sang sining power interruption subong iyang aga diri sa subong diri sa aton iyang sa syudad sa Bacolod, no, particular diri sa may Lacson, no, kun ini bala bilog yang Bacolod or mga areas lang gid, no. Anyway, no, padayon sa aton nga palatuntunan sa Good Morning Philippines kag padayon ninyo ang kaupod subong iya nga aga. Bombo Dennis Rubica. Kag saliwat ako si Bombo Ann Sindol Sorilia. So mo ning hambal naton Bombo Dennis sa mo ning mga tupiko naton iyang tutukan diri sa aton nga palatuntunan sa Good Morning Philippines. Sabal ko dagani earlier kanami kay kanamo kita sa mga festival sites naga-join ang probinsya sang Negros Occidental, no, para sining aton nga pagpatigayon sa karon sang Mascara Festival. And I'm sure kung magpanaad sa Negros, di ba, join mo ng Bacolod, kaya may booth man ng Bacolod dito sa may panaad mo. So ready na gid, no, ang mga pavilions. Hibaloon tani karon sa aton iyang bisita sa subong iyang aga. Ang augmentation naton no nga mga kapulisan halin sa region, yara naman Bombo Dennis, no. Ang aton iyang presidente sang pungsod Pilipinas confirmed na nga maabot kay ang first family, but as to when wala pa mahibaluan sang gina-expectar gani Bombo Dennis. Yara gid sila sa highlight on October 23, Bombo Dennis. Yes, tama mo na may impormasyon na bumbuan po may pa kita impormasyon na kuha nga si First Lady na daw 19 lang ano bumbuan daw maabot na. Kaya siguro siyempre tinatira sa mga Yang 19 is Bombo Dennis iyan isang Miss Bacolod Mascara. Diba siya sa beauty sa Nights of the sa gabi na bumbuan sa coronation night sa aton nga Miss Mascara. Basta isa siguro sa mga bisita kita mo natin informasyon nga sa 19 niya si First Lady maabot na diri sa Bacolod, na muna mula bantayan taman kay si President BBM base iya sa Sunday gidman mag-abot diri sa City of Bacolod. So kadamo kita sa mga bigatin nga mabisita daw kinanda na ginabugayan man ang City of Bacolod Mumbai kumuduman sa nagligad nga mga maskara before pandemic daw apat gig ka maskara festival na ton nga si former President Duterte isa gid sa mga dinapit nga bisita naton buwan. So this time ang bag-o ng mga presidente